komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 76. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangki mo sa To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 77. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa Bacolod, Negros, kag Bugos nga Pilipinas, pati na ang kalibutan. We have Aksyon Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi action breaker sa aton mga listeners no ari lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi Martes kita karon Nobyembre 17 tuig 2020. Ang hangin amihan kon northeast monsoon nag-aapekto dito sa pinakapunta sa namin sa Luzon, while ang easterlies naman ari mapatyagan sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas. Naupod ni ang Batanes kag Babuyan Island sa hangin amihan na may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala ini na ligwin nga mga mahimay kung manipis lamang ang makapag-ulan o kung pagtulutaliting halin ini sa hangin amihan. Ang Metro Manila naman niya kag ang iban nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-guom man ang kahawaan sa mga magalumon ang kalangitan. May dala ini siya naligwin nga mga pag-ulan o kung pagpanagoob halos sa nasidlangan nga bahin kay halin ni siya sa east o kung mapaang hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko. Ang kasarangan asa nga may kabaskugon nga hangin mapatyagan dito sa pinakapunta naman sang Luzon sa gihapon nga dala o kung halimini sa naminhan na sidlangan nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. Ang iba naman niya nga bahin sa atong pungsod Pilipinas may arang mahinay asa sa may kasarangan man nga halin naman ini ang direksyon na minhan na sidlangan pakadto na sidlangan o kung northeast to east nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So, diri particularmente sa aton probinsya makapatyag kita sa may pagulugalom sa gihapon ng aton kalangitan. Hasta sa magalumon man ang aton kahawaan may dala lang ininalikwin nga mga pagulan aton mapatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may arang nga mahinay asa sa may kasarangan man nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Maghalin na aminan na sidlangan pakadto na sidlangan maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sa aton kadagatan kalmado nagapabilin nga mangin makanay asa sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 11:58 sining gabi karon ang aton taob 2.00
metro ang kadalumon dalom-dalom. Kag ang unas magabalos alas 7:20 buwas aga sa takos nga 0.0 metro ang kanapawon. Alas 5:18 siningapon nagtunod siya haring adlaw magabutlak naman ni siya alas 5:40 buwas aga. Ari kita sa gihapon 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Hasta San Oni, Sir Gan, nga medyo maayad-ayad ang sitwasyon ta, Sir Gan, so far. Mayo ang timpo. Malawig-lawig. Way naman sa may nasiplatan subong nga nagapangilay sa aton de. Inang daw layo pa. Oh. Kamay pa Layo yun. pa. 10 days forecast hindi pa natin mabasa, no? Daw ay pa disturbance nga nakita natin nga nagaporma. Mamayo gid ho. Kag may tani nga magkalatunaw na lang ni sila, no? Sir Gan, maayad gid kag salamat. Okay, Mayong gabi. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Malayo-layo pang iban ko no ginasulusid ing ni Sir Gan ni Republika, no? Sa nga pag-asa pero ti pangamuyo kita nga kuntani magkala dula na lang na sila antes pa naman. Kabudlay sang bagyo ay pata naka-move on sa mga utod dato sa kuano sa Southern Luzon, mga kaaksyon, ano? Padayon pasubong pakig-away nila to. Sa mga utod ta diri sa Negros kag Bacolod nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang gid 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanan makaaksyon ang aton sining routine kada gabi among pagpangamuyo batok sa COVID-19. Bisan ano pa nga say isang balatian, disaster kag iban pa nga kalalatan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanan sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:15 na.
Sining nga adlaw makaksyon, Martes na, ari na kita sa Nobyembre 17, 2020. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa balita, sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radyobacolod.com.ph nga pwede nyo gid i-click i-share drama action para mas magpalapnag pagid sa mga information. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa YouTube i-check nyo man kag Twitter account naton. And sa aton sa mga texter sharing numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton bisita lang sa comment section kaya tagan na karon sa hostisya ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na Top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Aksidente didto. Check tanay karon ang patrol kaysa manapla may migser tuya nga na aksidente kay na nakabunggo. Kag diri naman iya sa Kasisidmon ho. Sa may Florenceville naman ya area sang barangay tunga-tunga sang Pahanukoy kag Tangob. May isa ka pick up naman ya nga rumampada sa Center Island. Pangusisaon tanay karon kung kumusta ini tanan-tanan mga kaksyon halong gid mga utod naton no. Madulod-anlog ang dalan ta subong do hindi gid man kay waing man gani ulan-ulan. Hinay lang basta ari gani man sa sulod sang Bacolod ti damo slakyan di pag-umpisa mo pa lang dira sa area sang kunalin ka sa San Carlos sa Via Don Salvador dira parang sa mga Paglaom Village going sa downtown area medyo damo na sa lakyan. Halin ka sa Silay, Talisay, Bacolod damo sa lakyan. Kung alin ka naman sa Bago area, di pag-umpisa mo pa lang sa mga talok, palanda pasulod is Bacolod pagkalayo pang salakyan, di nagadululubli na. Di hinay-hinay lang kay malakalabot ti gina sa imo sining kaladtuan mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita lokal mga kaksyon, kung madumduman niya nga ton sring gintutukan kagabi, ining pagpatay sang barangay Kagawad didto sa syudad sang Sagay, ang nagpatay diri ginatudlo nga miyembro sang Philippine Army, isa diri kafgo, no? Kag isa diri ka principal suspect nga civilian mga kaksyon. Nang ligad to mga motibo kag gina-check sang kapulisan ang biktima kuno allegedly sa panuaron sang ining mga suspect, no? Or isa ka suspect diri nga drug lord ining biktima. Tapos may kaso nga pagpanghimulos kag may ara sang nakaengkwentro kuno nga police abi na initanan nga mga allegations daw ginbasura ini sang Sagay PNP kay ang bag-o nila nga ginatutukan subong amo iya ang love triangle. Aksyon Firing Line. Basta gugma na gani kag gugmang makapatunga ba may pinatyanay ini karon amo ang sentro sang investigation sang Sagay PNP. Tukibon taribig karon kung paano nag-involve ini sa love triangle ang pagpatay sa isa iya ka barangay Kagawad. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita makaksyon sa lokal sa syudad sang Talisay atong gin-report man naton nga hardinero bla nga pinatay man dira sa payag-payag nya porte sa pagkabrutal nga pagpatay ato. Kung natudlo to mga suspitsado kagabi to magtiyo ang hinablos nga upod yaman nga watchman sa isa ka pribado nga resort dira sa Talisay nadakpa na sining adlaw. Aksyon Firing Line. Gin-inquest na kaina, ginpasakaan man kaso ang iya sining nga tiyo nga ti at large sa sining nga mga tiniyon. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita lokal makaksyon diri sa Bacolod baporte man kasubo ining pagpatay man sining isa ka pedicab driver ho. Ay susko sa kaupod yaman nga pedicab driver. Pero ti nga pagbuno ato bang pagbuno iya nga daw hampang-hampang kalang blaya aksyonan. Ginsakyan niya ang tao kag sagi ka dugsak iya sang kutsilyo way na lang way tagin butang sa Facebook na aksyonan no. Kido ka sakit na gido ka lain na gid lang tawon no. Basta gin pataya. Aksyon Firing Line. Ay pero tito upod man tos la kuno inom-inom to no. Ang biktima kag suspect. Tapos, ginsugo na ang biktima nga magpauli. Naglalis-lalis. Nagkuha sang matalom.
pagbalik daw tuyoon niya papatay ining suspect, ini aligasyon ha. Ting suspect na kalikaw, nakakuha man sang pataluman, at dito ya sinaksak tudo. Doon ano malang imo yung nagahampang kaya dugsak-dugsak iya sa duta. Action firing line. Ang iban nga balita, lokal mga kaaksyon, diri sa syudad sang Bacolod. I-check taning balita, karon ni Aksyon Del Salazaro, kay nakabutwa ho, si anay Mayor kag Congressman Monico Puentevilla. Sa pila ka bulan nga daway ni siya batia, labi na gid nga tiway naman siya sang obligasyon bilang public official diri sa Bacolod. Pero may mga kaso ni siya ginapangatubang before mo. Ang kaso niya nga graft case mga kaaksyon, sining 26 milyones pesos nga IT, Information Technology Package mga kaaksyon. No? Kamadumduman ninyo, ginbasura sang Sandigan Bayan kag ginakwit ining si anay Mayor and Congressman sa Bacolod Monico Puentevilla. Action firing line. Hibaloon taribik karon abe, no? Hambal ni Puentevilla, kaway nako kaso. Amo na lang isa na bilin ginbasura pa sa korte. Gapamatuod lang nga tiway kuya sala. Action firing line. Tiway ikitigin akwit ganimo. Check na to na binik karon, no? Samtang Executive Assistant Vargas ipresentar ang komprehensibo yang plano sa mga evacuation centers sa tion sang kalamidad sa Bacolod CDR RMC sa Huwebes nga adlaw. Action firing line. Speaking of disaster mga kaaksyon, ang pinaka main topic naton tonight, maga-istorya kita subong nga gabi pamati gid kamuda. May connection sa global warming situation, hindi lang sa Pilipinas kundi sa bug-os na nga kalibutan. Ano ba lang ginaatubang naton nga problema sa environment naton karon? Look at the effects. Amo na ni, no? Ang sitwasyon sa palibot ta. Pa-explicar ta karon sa aton sining resource person, the young advocate mga kaaksyon. Dugay-dugay. Action firing line. Ang iban nga balita sa Kapitolyo Provincial, Negros Occidental, magapadala sang 4 million pesos nga bulig sa probinsya nga apektado sang bagyo. Bao kagab ito daw 1 million sobra man lang to. Subong nag 4 million na no? Gasaka hilanat siya. Guro may ambag-ambag na sila. Amo na yung pagpasalamat na to na nga na-spare kita sang anuman nga sa isang disaster. Although hindi na to niya gusto nga may matabo nga disaster sa mga utod na to sa iban nga probinsya. But because nga ang damage na ara na, ti mapadala kita bulig dito para makatibawas sila sa sitwasyon nila. Ang kwan gani, Negros Occidental Police Provincial Office o KONOCPO, maambag-ambag sila aksyonan. No? Try nila makaambag-ambag pero pinaka-main dito nga mabulig nila, amo ang pag-ayo sining mga utod na ton nga mga kapulisan kung may ara sila sang way na ginagamit nga mga panapton. Hindi na yung mga uniforme nila nga daan ha, kundi mga pang-civilian gid lang. Ipotson nila kag ipadala dito sa apektado nga mga pamilya sa area sang Southern Luzon mga kaaksyon. Hambal pa ganin ni Police Colonel Romy Palge. Kung may mga utod kita outside Bacolod, kung gusto nyo man mag-donate, pwede nyo gihatag da sa tagsa-tagsa ka mga police stations kay inang mga kapulisan dira. Amo na lang na iya ang magdulong diri sa Nokpo. Action firing line. Mayo gid inang atikang. Sige balikan tani karon ha. Action Brian Borden. Action firing line. Manglugayawon ko gamay lang didto ya sa national mga kaaksyon. Bo ano maning isaya ka abogado ho didto sa Palawan in the person of Eric J. Magkamit. 35 anyos pa lang, ginluthang sang duwa ka persona, sakay ini siya sa iya sining salakyan nga Innova, ginharangan aksyon ano, pagkatapos ginpilit nga papanaugon ka ginluthang, bati patay gining pobre nga ini. Action firing line. Ang ining abogado magapadulong ko tani sa isa ka hearing mga kaaksyon sa lugar sang Quezon, Palawan, ti amo na ang natabo sa iya. Ang Department of Justice karon nagmando na sang maid-id nga pag-imbestigar sining pagpatay sang abogado. Action firing line. Wala sang profesyon sa kalibutan nga hindi delikado. Labi na gid ko nagaserbi ikaw sometimes sa imo sining serbisyo pampubliko. Kung isa daw initan ka pa sa mga kurto utok nga mga tao. Action firing
Ang iban nga balita mga kaaksyon, baw si Attorney Harry Roque, way man nagpaulihi, nagpanagtagman sang ayuda didto iya sa Alcala, Cagayan, mga kaaksyon. May nag-donate sa iya kagin ayo iyang mga abyan niya kag mga classmates niya, tigin tipon niya, tinagpanagtag to siya. Pero ang pagpanagtag ya sa aksyonan, may mga live pa sa iya, no? May mga briefing pa sa iya, no? Action firing line. Oo, balantayan si Atty. Harry Roque sa palaaboton nga 2022 for the second time around. Basi mapapili ni liwat senador, basi magtambling na Action firing line. Dapat subong Atty. Harry Roque, sir, kung may plano ka sa 2022, aside sa ni mga bulig-bulig mo sa disaster, namion mong spokining mo, no? Panamiton mo yang inablang suwabe iya nga ang mga tawo iya makahanga gid sa imo kay subong once humambal ka nga daw kiwi sa palamatin-an sang tawo, uy, daw ginakumus-kumos ang dughan nila. Action firing line. Kung isa damo kontra sa Atty. Harry Roque, imagine mo na nga ma-report ganiya nga samtang nagalaslas si Bagyong Ulysses mga kaaksyon, si Atty. Harry Roque aksyonan kabalo ka kundiin naga-video kay iya didto sa Bagyo. Abi mo nung kanta niya, Pariko. Kabati ka na sang kanta sang Pariko sa Eraserheads. Pariko, meron akong problema. Action firing line. Amo nang kanta ya. Wag mong sabihin na naman. Pero mga taga Marikina to, mga Cagayan, nagalalangoy na. Saya ga-enjoy sa Bagyo. Yo. Action firing line. May mga jokes gani subong siya. Kadamo sang nagahandom nga makakadto sa Bagyo. Pero malayo. Subong ang Bagyo amo nagkadto sa ila. Action Brian Borden. Action firing line. Yeah. Mga medisina na sa aton sini nga pagpangalagad. Ang aton sini nga presidential spokesperson gyapon Attorney Harry Roque Makaksyon nagpalayag daw ka premature pa kuno nga magpatigayon sang ginatawag nga Bayanihan Act number 3. In fact, kina sa nga interview kita kay Lone District Congressman Greg Gasataya, isa ni katopiko na ton nga may ara sa nagaduso nga Bayanihan Act number 3 sa diin ining nasambit nga layi o kon ini nga bill mga kaksyon natuhoy ini sa paghatag sang ayuda sa asod-asod nga bagyo diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. And sunod diri sa Malacañang sa do katimprano pa, no? Actually, ang mga names nga ginawa diri nga nagduso sini si Senador Ralph Recto mga kaksyon. Gin-propose diri ang amo sini nga paghatag sang ayuda. Sunod diri kay Harry Roque mga kaksyon, lantawon niya anay ang budget for 2021 nga 4.5 trillion pesos. Kibasi may kwarta man lang da. Action firing line. Kabalo ka ang Bayanihan Act nagpapain sang pondo nga 275 billion pesos. Kag ang Bayanihan Act na naman niya karon ini 141 billion pesos para sa COVID-19. Action firing line. Tido dako nga pundong usik subong sa Pilipinas, okay lang, importante nga natabangan kita batok sining COVID-19. Pero damo pag nagkaladisgrasya man sining nasambit iya nga bagyo mga kaksyon. Action firing line. Ang COVID-19 sa Pilipinas subong yara na sa 410,718 ang positive. May bag-o subong adlaw 1,148 ang naka-recover ara na sa 374,543 ang aktibo nagapabilin sa 28,313. Ang patay, 7,862. Action Brian Borden. Action firing line. Dire karon sa Atonya sa Western Visayas makaksyon ang COVID-19, nagapanguna ang Negros Occidental nga may ara sang 31. Ginasundan mga kaaksyon sang Bacolod City nga may ara sang 20. Nagasunod diri ang Iloilo Province nga may 16. Kag ginasundan sang Guimaras nga may 7. Ang Iloilo City naman may ara sang 2. Action firing line. So do hindi nagidya naton mapanas-panas gilayon ining si COVID-19. Everyday may mga changes iya ang mga nagpositibo sining nasambit iya nga si COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Halong lang, health protocol lang ang face mask nyo da, ang inyo sini face shield dira, ang alcohol, importante gina. Ang hand washing dira kag ang physical distancing. Action firing line.
Okay, La City Media Action Radio Philippine Standard Time. Why not action names da sang nabilin nga national no for amoning oras 8 o'clock pa. Sige, tirahon ko na ini. Now, diri kita sa sini nga mga inadlaw mga kaksyon, hindi naman bag-o sa aton nga palamatinan ang aton sini nga mga balita halos na kulapan si COVID-19. Bangod sini mga hitabo subong sa aton diri nga daw ka unusual na gid no? Environment problem. Bagyo. Ginunahan kita sang paglupok sang bulkan sa Taal. Ginsundan kita sa mga asod nga linog. May ara sang mga bagyo nga nagakatabo sa aton diri plus ang mga wildfire sa iban nga pungsod mga kaksyon nagakatunaw nga mga ice dito sa Antarctica. Kag iban pa sa mga sa mga Iceland, mga kung ano nga lugar nga may mga ice dito. Matingala kita nga nagakatunaw na because sang mainit na gid nga panahon. Action firing line. May ara sang mga buhawi nga hindi mo na mahangpan. Nga way naton ini na eksperyensya before but today nowadays makaksyon matalupangdan naton. Hindi lang diri sa aton may mga storm surge kita, may ara sang mga nagakatiphag nga mga kabukiran. May ara sang oras mismo nga baha nga makibot kita duway man sang pusog nga ulan. Action firing line. So ini mga kaksyon ang nagakatabo sa palibot naton karon. Based sa initial naton nga panalawsaw abi, global ang epekto na sang global warming mga kaksyon. Ang global warming ang ginatawag diri amo nining ecosystem. Paagi sa temperature nga nagataas, may ara sang water shortage, increase sa mga fire threats mga kaksyon, mga iban pa nga nagkalatabo sa palibot naton. Ano gibala ang sitwasyon subong sa aton sini nga kalibutan? Action firing line. May ara pa bala ini sang solusyon? Basi maglabot sa panahon pila ka adlaw nga ining si pandemya simple lang ni iyang balatian sa palibot ta subong. Pero mas lala kung umatake na gid ang matudtuod nga disaster sa aton sini sa bugos nga kalibutan. Action Brian Borden. Action firing line. Tonight we have our visitor, meron kita sang resource person. Isa ka bata makaksyon 23 anyos pa lang. Ay young advocate kon environment ang paghahambalan mga kaksyon ginapabugal naton ini no gikan sa Negros Occidental o kon University of Negros Occidental Recoletos nakatapos ini isang bachelor's degree nga mass communication last 2018 kadamo na sang iya sini nakadtuan nga mga lugar kon environment at information kag drive ang paghahambalan mga kaksyon kag gina-educate niya ang iya sini nga kaugalingon. Action firing line. Wala sang liwan mga kaksyon kay kun basahon kuning bio action sa pagkadamo. We have on the line si Mr. Elmer Maynard Kalimpos mga kaksyon. We have on the line. Online sa firing line. Mr. Kalimpos sir, good evening. Hello Sir Brian, good evening sir. Good evening sa tanan yung mga tagpalamati sa Action Radio. Thank you so much for inviting me. I'm happy to be here tonight. Yes, first on the line, sir. Ano ka ganit sa Green Alert subong, sir? Network Negros based gani, sir? Sir, ako sir ang current ko sir nga coordinator sa Green Alert Network Negros Island Region. Ay isa ni siya ka organisasyon sir nga nagapamatok sa mga lain-lain nga mga issues pando ng mangga diri sa probinsya sang Negros. Aside from that, ano to gani sir ang imo sining group nga ginpadala ka sa iban nga pungsod na nagligad nga tuig, sir? Yes sir, actually ang pangalan sang organization, it's an international organization sir nga nagaproduce man sa mga pamatanon ng mga youth leaders around the world. So global change makers ang ginatanan ko sir nga summit was Global Youth Summit 2019. Sige, thank you again sir no. Actually kun basahon ko dring bayo mo sa nambal ko na sa pagkadaghan. Diri lang kita sa pinaka halos tanan okay man no. At least may ideya sila. Sir,
Una sir, kumusta ang kadasig-dasigon tala ni pinaka-basic lang di kag pinaka-simple. Una sir, anong sitwasyon subong sa aton sining palibot kun environment ang paghahambalan sir? Abi ikaw na lang balay from the very beginning hasta sa katapusan sir. Yes sir, no. So madamo kita ang mga nagapamangkot kung ano ayhan ang gakatabo subong sa bilog nga kalibutan. Nagakibot na lang kita nga isa ka gabi magkakakita kita nga damo na mga gakalumos nga mga pumuluyo dito sa Cagayan Valley, sa Tuguegarao, Isabela, no, kag hindi lang siya present sa Pilipinas kundi evidently nagakatabo ni sa bilog nga kalibutan ang climate crisis naton nga ginatawag. So far no ang according sa Intergovernmental Panel for Climate Change or IPCC, no, sa tuig 2030 kung hindi pa naton masolusyonan ang mga issue pandunang manggad sa kalibutan, mag-aagom kita sa mga irreversible o kung hindi na naton madiwat or mabago pa, mahil pa nga mga damage sa bilog nga kalibutan. So ang climate change nga ginatawag para may ideya man ang aton nga mga pumuluyo nga nagapamati subong, ang climate change amo na sa sir ang pagbago sang pagkambyo sang klima o kung panahon bangod sang pagtaas sang ginatawag naton nga greenhouse gases nga nagapainit sa bilog nga kalibutan. So ang causes ni sir sang climate change nga ginatawag amo ni siya ang baha, amo ni siya ang drought o kon El Nino, tapos damo-damo nga mga bagyo ang mga nagaabot, mas damo ang mga bago nga mas kusog pagitsubong, sang pagtiphag sang lupa o kon landslide, kag nagadulot man sang epekto sa pang-adlaw-adlaw nato nga palangabuhian kay syempre sir kung sa Pilipinas na set up agricultural country kita. So kung padayon sa gihapon ang pagkambyo sang klima nga hindi husto kag hindi maka-adapt ang atong duta kag it's a problem of the agriculture, kag ang pagtaas pagid sir sang kaso sang ibang sang lain-lain nga mga illnesses like for example subong nga pandemya, somehow it's a cause of climate change bangod nga ginsulod naton ang wildlife o kun ang lasang nga kung tadiin dara nagalin ang ini nga pandemya o kun ini nga disease nga zoonotic na disease. Sir, sa imo nga pagtamangkot gina sa akon kung kamusta hindi gid maayo sir ang kakatabo subong sa bilog nga kalibutan. Sa kung matatian naton sir sa lain-lain man sir nga mapagpahayag sa mga news, no, may mga wildfires o kun nang nagakasunog ang aton nga forest, ang mga aton nga forest. May ara man sir sang baskog pagid nga mga bagyo hindi lang sa Pilipinas. Ang Pilipinas na malas man kita it's because we are lapit kita sa Pacific Ocean kag ginasudlan gid siya sir sang mga bagyo kay dara nagasugod ang halos tanan nga mga bagyo. Kag ibang pa sir ang pinakalala sa tanan sir nga pwede man maaguman sa mga Pilipino ang sea level rise ang ginatawag o kung pagtaas ang level ka tubig sa bilog ng kalibutan nga nagakos man syempre kung magkaas ang tubig, of course ang matabo is ma-displace ang mga pumuluyo kag wala sila kabalo kung din sila ma-star para makaylo sila sa ibang nga lugar. Okay, so magin pang mention na kita nga mga disaster nga subong mabatyagada naton ini, ano gid ang pinakakausa sa tanan-tanan sir? Ano gid bala ang sitwasyon sa aton dunang manggad subong kay pinakaugat sini tanan-tananti ang ara nga gintuga sa aton sini nga mahal nga Ginoo maksiplatan tagid man nga may mga diferensya na gid man hindi lang guro 50% more than that ang aton sini makit-an subong. Yes sir, para sa hibalusang tanan no, damo-damo gid ang causes sa ginatawag nga climate change bangod nga magsiling kita climate change amo na siya ang mapatian naton nga carbon emission o kon ang ginapagwa nga carbon o kon CO2 sa periodic table of element pa. So naturally ang carbon dioxide naga-release na siya sa atmosphere sa lain-lain man nga way. So para mabalaan sang mga pumuluyo naton, of course kita nagapagwa makita sang carbon dioxide kag nagaahlo kita sang oxygen kag ini nga carbon dioxide dapat may katuan siya kag ina ang ginatawag naton nga puno na kung sa din isa ni sa natural climate solution o kung isa sa pinakabakod na solusyon para mag-absorb sang carbon dioxide. Aside from tao, no, of course tao man ang nagatugas ng iban pagid nga mga causes o kung ang drivers ang climate change ginatawag. So take for example sir ang iban nga mga drivers no o kung ang mga ang rason kung nga may climate crisis ginatawag agriculture, ang mga basura, ang mga industries, transportation, of course. Yes. Ang energy, sir. Ang energy nga, of course, like for example, coal-fired power plant, nga kung sa din isagid culprit no, sa climate change. Okay, ang ina nga mga planta nga ini 24/7 nagabuga ini sang maitom nga aso dira nga mo nagagubagid sa kahawaan te sir, ano? Yes, sir, exactly, sir. So,
amo na sir nga ang upod ko man no nga mga pamatan-on diri sa Negros Occidental, amo to last year no nga nagpamatok kita sa coal-fired power plant na supposed to be established no o put up sa San Carlos City. Pero bangod no sang kagustuhan man kag based man sa research no kag pag panalawsaw sang aton nga mga pamatan-on kag based man sa realidad man kabalo kita nga ang coal-fired power plant sir magabuga pagid sang mas dako pagid tons pagid sang carbon dioxide. Carbon emission nga maka-trigger pagid sir sa atmosphere naton makapadamol pagid sang greenhouse emission nga ginatawag nga ma-change gid sir ang climate condition kag amo na sir nagakos sang mas mabaskog pagid nga mga bagyo nga nagasugod hambal ko gina sa Pacific Ocean. Yes, okay. May mga baha na kita, mga storm surge na kita, may mga hindi maintindihan nga situation, ano? So, mga kabukiran ta, sir, diri sa Pilipinas, so far, anong check ninyo ang mga kabukiran naton? Yes, sir. Sang 2000 I think 17 sang pagwa ang gubat hindi gusali nga documentary sa isa ka show no sa television na nasulat ito nga 240 ang protected areas diri naton sa Pilipinas. Pero subong no sa aton kami ginatawag kita sir nga National Integrated Protected Area Systems o NIPAS no nga layin siya nga nagaprotekta sa mga kalasangan kabukiran naton sa Pilipinas. Subong sumiara na lang kita I think mga 94 to 100 nga mga protected areas diri sa Pilipinas kag kinahanglan siya naton sir nga i-protektahan gid bangod nga ang ambal ko kagina basic gid no ang puno natural climate solution. Kag kung hindi pa maprotektahan ang aton nga mga kalasangan diri sa Pilipinas, chances are amo na siya nakatabo subong sir nga baha, amo na siya nakatabo subong nga damo may nagakabalamatay, ang casualty nagataas kay hindi na maka-adapt sir ang aton nga mga pumuluyo. Sino man ato ang mabuhi sir kung ano doon kasang baha sir man syempre kung hindi ka naka-adapt kag hindi ka nakasarang sa sitwasyon na dulaan kay sir sang kabuhi. So isa lang gid sir sa kausa taman nga gina-highlight taman sir aside sa of course typical nga pag-discuss ang solid waste management, typical nga pag-discuss ang plastic, although importante na sila, it's a part of our mission, pero hindi pa pagalimtan sir nga ang kalasangan naton isa na sa pinaka-importante gid naton hatagan naton sa importansya bridge to risk nga pag-advocate. It was decade na guro sa madumduman ko nga or pila ka dekada na may mga rumors before nga may ara sa isa ka island. Although nga ini-base sa pagtuon sa aton sini mga alamon, may isa ka island diri sa pungsod Pilipinas nga mabot ang panahon nga basi madula siya sa mapa. How true is that, sir? May ara kamo pagtuon sila nga bago abe? Actually, sir, globally or internationally, may ara na sa isa, sir, ka isla dito sa Pacific area, no? Ang pangalan sang ina nga pungsod Kiribati kung kabati na ang aton subong nga mga tagpalamati. So sitwasyon subong sang Kiribati no nagataas ang tubig kag anong rason nga nagataas ang tubig bangod sang global warming nagainit na gid ang bilog nga kalibutan nagatunaw ang mga glaciers ang mga ice no ang mga permafrost mga ice sa Antarctica sa Antarctic kag of course kung matunaw na to bangod nga damo na to sa mga ice mataas ang level sang tubig dalahig ang bilog nga kalibutan dalahig ang tagsa ka mga pungsod dira kag syempre the first country that will experience the effects of the melting of ice and glaciers ang pinakagamay nga mga country or pinakagamay nga pungsod nga nubo ang ila altitude no so subong kung makita natin sa ang bunang video ang ila nga highest altitude o ang ginatindugan nila nga pinakataas na super nubo lang siya actually kung nagtawon no do second floor lang guro sa third floor sang balay nga panaligan. Manubok kung in addition sir diri sa Pilipinas nalipat lang ako sang isa ka isla pero may ara na gid sir naglubog nga isa nga isla no makita natin ang ano na lang ang rooftop na lang or anong bubong na lang sang isa ka simbahan na makita o ang cross. Yes, somewhere ina sa Luzon area actually nakita kag nabasa ko man inagaling kay way ko man ginmind ina sa nagligad nga mga binulan ang ini natabo sa Cagayan Valley ganiyo pagbugtaw ko sang aga may sugid lang sa akon siya ang Cagayan Valley wala na ginlakwapa na sa tubig, hindi na makabig nga island. Pagbukad ko tuod, atop na lang gid ang kitaon. Pero sa ginbasa, kung ginbasa, may mga gates, galiya ang Magat Dam, nga mo to ang nakakontribute sang tuman kadamo nga tubig kung nga nalubog sila. No? So ang pinaka-main nga ugat diri is panapas kahoy, ang aton sini nga mga ginatawag naton ining mga planta naton, ang buga sa mga salakyan,
ang pagpanutod sang mga kaplastikan amo ning dako gid nga pag-contribute ko nga ang aton sini nga kahawaan medyo grabe na nga init sa sini material. Actually, me myself ginakontra ko na ang pila ka mga dinalan sa mga kilala taman nga hambal na siya puwerte na gid kaakig sang ginuuta kay ginlaslas na gid ang bagyo. Ako ay ko ga believe sina kay nga kita nga human person human kinablang ginatawag nato ng katuntuhan tabala amo ni ang nagakatabo sa palibot ta hindi iya ang Ginoo. Sometimes basulon ta pang gobyerno, sir, ano? Sir, bal ko lang dira, sir, madamo kita ang nagasinggit, nagahibi for climate justice. Pero sa tuod lang, kada isa sa aton may ara sang responsibilidad nga dapat i-impart sa ining nga kausa. Kada isa sa aton, even individuals, no, individualistic approach, no. So hindi lang naton pag ang gobyerno, hindi, of course may ara kaya mga pinili nga mga gobyerno nga hindi gid kahibalo kung ano ginatawag nga climate crisis. Padayon man kay especially sa Green Alert Network, padayon kami sa pag-hold accountable sang ini nga mga government officials, no, especially diri sa Negros. Pero aton man nga tadaan nga kada isa sa aton may ara kita moral obligation o kon moral nga obligasyon nga aton dapat nga tumanon bangod inigin bilin sang aton nga Ginoo para makahaklo kita sang matinlo nga hangin, makainom kita sang matinlo nga tubig. Kag of course sa mga sa simbahan pa maginatawag kita nga Laudato Si para sa mga nagapamati. Kung isa ka Kristiyano, dapat imo gid nga tumanon, no, even though hindi ka Christian, tumanon mo ang sugo sang aton nga Ginoo na dapat halungan kag protektahan ang liga nato ng aton nga kalibutan para sa katawhan. Okay, so amo nang mga initials nga mga kausa abi, no? Mga causes ang mention mo sining mga climate change, global warming and situation aton subong. May ano pa ni sir, may solution pa kita dire nga mga tawo sining kalibutan nga ini so that ma-restore naton ang aton nga environment problem subong, sir. May ara pa man? Damo, good sir. So sa kausa namon sir, especially nga isa man ako kamiyembro sa Green Education Philippines, na kung sa diin no, nga nagahatag man sila sa mga different man nga mga solutions, no. So hindi lang ni para sa mga pamatanon, so nagahambal ako diri in behalf sa bilang isa ka individual nga may ara sang responsibilidad. So may ara kita sa ginatawag sir nga pulo kabilog na mga climate actions na pwede o konsolusyon nga pwede naton mapakigbahin no sa kalibutan kag sa ini nga kausa. Pila to gani sir pulo. Okay, sige. May ara kita pulo kabilog. So iko sir oportunidad para ma-share ko sir sa aton nga mga pagpalamati. Number 1 sir is consume responsibly. Kabalo kita nga ang agricultura isa sa pinakagrabe gid nga drivers ng climate change. Bangod nga of course ang ginapangutod ang puno, of course sa pagdamo pagit sa pagbakal padala sir sa mga pagkaon nga nagaproduce man ni sila sang climate change from the start sa ginhimo siya hasta nga pag of course pagkaon mo na siya. So as much as possible no hindi ko man mahambal nga mag-vegetarian o pescatarian ikaw dayon nga hindi ka na magkaon sang meat. Kundi from time to time aton nga agan-haganon kay tungod nga from the source ni siya mo kung kabalo kita sa ginatawag nga law of supply and demand kung naga-demand kita for more supply of course ma-produce min sila. So basically mas madako pag ang carbon emission. So number 2 sir, refuse naton sir ang single-use plastic. Pinapangod nga isama na siya naga-produce sang carbon emission. Kag isa pa of course naga-damage man sa aton marine life o kung ang aton dalang nga marine ecosystem. Kung makita naton sir ang mga baon naton, ang mga isda may ginakaon na sila sir nga plastic sa aton mga tagpalamati, wala kita kabalo nga isa man kita gali sa mga nagakaon sa mga plastic nga ina. So hindi man kita ka shift into single into plastic free na lifestyle pero hagan-hagano naton kay ang paghagan-hagan naton kung i-compute naton bilong kalibutan kada tawo nga nagahibo na maka-contribute gid siya. Okay. Number 3, i-utilize naton ang rainwater. Kabalo kita nga naga-shortage na kita subong sang tubig no especially sa Negros. So kung nagaulan, pwede na siya naton makakuha kita balde naton kay pwede na siya naton mausar sa pag-water sa aton nga mga plants, etc. Number 4 sir, makalakat kita, walk, bike, carpool, imbes na magsakay kita sa pampubliko nga salakyan, syempre kung layo masakay gid kita, pero kung lapit na lang ang aton nga kadtuan no, so pwede gid nga makabike lang kita, makalakat lang kita. Number 5 sir, leave no trace when traveling. Excited kita tanan magadto sa lain-lain nga lugar
pero kabalo kita nga ang airplane no isa man sa pinakagrabe gid nga magbugas ang aso nga nagakontribute man sa climate change. So mas nami gid kung sustainable lifestyle kita, tinero kita sa balay naton sa aton nga probinsya kag mag-create kita change sa aton mismo nga probinsya. Number 6 sir, i-practice nato ng urban gardening. So as much as possible kadamo sang plantito kag plantita subong. So it's a form of resiliency pagkabakod kay sa tion nga wala kita sa ginakaon, may ara kita sang kuhaon nga mga utan dara sa aton mismo nga balay. Ang pamangkot kung wala ka sang space para tanuman, may ara kita ginatawag nga container gardening o vertical garden nga nasa ma-maximize nato ang mga butang kag hindi siya to alugid ma-maximize ang dako nga area. So next is grow a tree. Very important and very close to my heart as a member of Green Alert. Bangod nga ginaprotektahan naton ang Negros Occidental of course kag bisan iban pa nga probinsya aton nga halungan ang aton nga mga protected area ang natural parks naton kay again trees are natural climate pollution. Amo na siya nagahigop sang tanan nga carbon dioxide nga bintang lawag kugina from agriculture, from transportation, etc. So aton ginalungan ang aton nga mga puno kung ginpatindog mo na siya, gintano mo siya, hindi na siya pagutda kat tungod nga ginahalungan ta na siya para sa future generation. Number 8 sir, promote renewable energy. Negros Occidental is the renewable hub of the Philippines, considered as the renewable hub of the Philippines. So, not on our watch, hindi aton nga panatukan gid kung ano ang plano sang aton nga mga government officials sa mga corporations nga makapatindog diri sang mga coal-fired power plant bangod ina makapinsala gid sa katilingan sa community nga lapit sang inang coal-fired power plant and globally makakontribute siya sang climate change through emitting of carbon dioxide. Number 9, foster environmental and energy consciousness. Bisan ara lang kita sa balayta, especially sa mga tamatan-on natong subo nga naga-online class. I hope nga i-minimize naton ang energy consumption naton. So kung wala naton ginagamit ang laptop naton, iyaton nga i-kakson. Kung wala ako mag-brush kita, kung magpaligo kita, hindi naton pagpatamaan ang pag-agwasa sang tubig, etc. And lastly, of course, bilang isa ka pamatanon, isa sa madamo gid ang mapamangkot kung ano mahimo ko subong nga aral lang ko sa akon nga balay mo, especially sa mga pamatanon naton. Number 10 is contribute and share eco data. Samtang ara kasi mga balay basa-basa ka because you cannot give what you don't have. Kung wala ka sang kaalam about sang amon ang mga bagay about environment, about climate change, basa kita kung may time kita since may internet man kita, kag pamangkot-mangkot kita. Kay para ang mga kaalam kung ma-summarize na naton, pwede kita ka-post sa social media nga dapat naton ining himuon, kag lastly guro sir, in a local level bilang isa ka miyembro sa Green Alert Network, nagapamatok kay sa mga laylain sir, nga mga proyekto kag extractive nga mga destructive projects diri sa Negros Occidental. So sa mga nagapamati isubong, ikaw Negrosanon, ikaw usa ka Negrense, haton halungan ang Northern Negros Natural Park kag ang Mount Canlaon Natural Park, ang kadagatan sang Ibi Magalona kag ang iban pa nga mga problema sa San Carlos kani hindi na gid madayon ang coal-fired power plant. Inabangod nga halungan naton ang Negros, we only have isa ka Negros Island kag aton sa nga halungan. So panawagan lang ko sa aton nga mga government officials, especially sa Protected Area Management Board. So aton nga halungan kag aton nga i-manage gid ang aton nga protected area bangod amula na siyang nabilin nga forest cover diri sa probinsya sa Negros Occidental aside sa Mount Canlaon Natural Park. So aton gid siya nga halungan kag aton gid siya nga protektan for the future generation, for the generation yet unborn o kung wala pa na bata nga mga kabataan naton. Again, not just climate justice, hindi lang kita magsinggit ng climate justice kundi aton nga isulod sa aton nga paminsaron. It is our moral obligation to protect our environment. So, mayara kita obligasyon isa-isa, hindi lang kita magpawala. In fact, ang pagtipon sang plastic, kag hindi pagpanghaboy bisan din lang, is a part na sa aton obligation nga makontrata ining global warming. Right man ako, sir? Tsakto man. Exactly, sir. Kaya nagpapasalamat man ko, sir, no, nga nagadamo, nagitubong ang aware, no, sa ginatawag na climate crisis. Kaya I hope nga padayon kita sa hindi lang sa, of course, subo nakita natin, nagadamo, nagid ang mga donation drive. Nagadamo, nagid ang mga, of course, nami gina siya. I don't dismiss that idea nga kanami sa feeling nga naga-create kita sang mga amo ng initiative. Pero padayon man kita no sa pag-hold accountable sang aton nga mga government officials, especially sa mga nagapatindog sang minahan, sang quarrying, etc. nga nagaguba sang aton nga lasang kay padayon kita, astasan o kita nga mag-donation drive para sa mga mabagyuhan kag para sa mga casualties. Yes. Kung hindi man naton counterproductive siya, hindi naton maprotektahan ang aton environment. So dapat we do it simultaneously, we help the people and at the same time we hold the government officials
and corporations accountable. Alright, sige. Actually, feeling ko damo pag kita dapat nga discuss regarding city, but because sa aton city limited time, ang tanan nga mga kwento na igo tanagin man sir, no? Kabay pa nga mga utod naton nga nagapamati sa sinimatinion, may nakuha kamo ko na nung aton sini nga moral obligation because nga pagkabati ko sa imo nga may ara pa ini isang dako nga solusyon ang situation ta subong na buhaya ng akon sini nga huna-huna sir, ano? Salamat, sir. Of course, lastly na lang din, para sa aton nga mga members ng Protected Area Management Board, because ang Balco always think globally while acting locally. So aton nga protektahan ang aton lokal nga katilingban diri sa Negros Occidental. For the Protected Area Management Board, aton halungan, especially ang ridge of Sagay. Wala kita kabalo kung kalatabo da subong, pero of course, subong no ako, hindi ko mapatawad kung sinong nagaguba sa aton nga lasang. Amo lang na ang aton nga lasang nga nabilin diri sa Negros Occidental. Kaya I hope no kang ibang tagid ng mga LGUs magbinag-binag man, no? Magbinag-binag ang term. Kaya para at least may mga kaapuhan man kamo, may mga kabataan man kamo nga maghaklo pa sa matinlo nga hangin. Hindi naton gusto nga idrawingon na lang naton ang lasang o kun ang matinlo nga tubig sa future generation kay pakita naton sa aton nga mga kaapuhan kag kabataan. Aha. With that, sir, madamo nga salamat. Mayong gabi kag mabuhay ka, sir. Thank you, good. Thank you, good sir. Salamat. Action Firing Line. Salamat gid kay Sir Toto, ano, no? As si Toto, gid mo. Sa iya sa nga panahon diri sa ton kanami bala kay kabata pa but ka will verse na ko ano ang situation sang aton sa kalibutan kung climate change o kung global warming ang pagahambalan. Action Firing Line. Kadamo sa aton sining obligation aton nga mangin part sini nga mahatagan sang solusyon. Actually, simple lang ang iban nga pagahimuon ta, tree planting man lang gani, hindi magsagi pang sunog sa mga basura dira. Kaya iti mga basic, hindi taman ni makaya nga dulaon ta mga salakyan naton, kiti means of transportation, tani subong. Action Firing Line. Ang aton nga planta, amo maning nagaproduce ang aton kinanglanon sa matag adlaw nga tanan. So diri kita, no, sa mga simple lang pero may contribution kung paano naton mabalik ang aton sini nga dunang manggad. Action Brian Borden. Action Firing Line. Una nga bolyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang life extension. Dale Salazar. Kumusta honta si Anay Mayor and Congressman sa Bacolod, Monico Puentevilla, matapos ginakwit o kon ginbasura ang kaso nga ginfile sa iya sining IT packages mga kaksyon nga 26 million pesos. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. May gabi lang sa mga utod naton nga naga-monitor sa sini nga mga tinion, ano? Si Veronica Santillan Makunan, thank you good, or Manukan. Jovi Espartiro Garcia. Good evening, Sombray. Monitor lang from Barangay Tangob. Pag-greet lang, Mama Jele Espartero kay Idol Kagidnya. Keep safe and God bless. Vanessa Mayo, here we go again. Good morning, Action Bry, watching from coldest state of Minnesota. Salamat, Gid. Si Angel Ricoperto, watching live from Woodside 1, Alhis, Action Bry, and more than firing line. God bless. Guwapo sa imo. Ay, kalain. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Imagine mo na, ha? May nagtawag guwapo sa aton, sir. Ramona Azero, nag-monitor man sa Barangay 35. Bernadette Lacson, salamat, Gid. Martin Aliling, magandang gabi po, sir. Watching from Imos, Cavite. Arlene Niegos Tavera Araman. Ophelia Galiro Arce. Good PM, Action Bry. Always monitor lang media sa Isabela with Jovelyn, Shelian, Diana Palomar, and Jano. Si Apple lang naga-monitor man. Araman si Jonah Hoxon, thank you, Gid. Elmo Retirasyon, duda lang ko para rihas lang na sila puro hindi kawatan kuno.
Ding sang ila kaugalingon pero sa tuod lang kauit man eh. Ide Adorio Araman base may plano action bray. Si Kram classmate ko ni sir, thank you gid sa imo gindulong diriya. Idol ko na ang Eraserheads mo. Meg, ati amo ning sunang ginasagi ta ka kuting-kuting sa Negros Occidental High School suna no. Jonah Hoxon Araman may gabi lang sir, aga pamati gid kami sa balita mo. Thank you gid. Mari Asop, Action Bry, good evening. Ginatamyaw lang bana ko subong ara sa Manila, halong landa pa, God bless gid ano. Roger Sildres, good evening Action Bry, more than monitor ako di Manila, pero tinagidya traffic EDSA, Balintawak, Commonwealth. Salamat tamyaw ko da Morsya Duran family, Sildres kag Absalon panamyaw. Sige. Nene Biato Pabuaya, good evening, Sumbray, watching live from Tangob, tamyaw ko lang family Pabuaya kag family Biato, salamat gid. Paul Spat III, ara na, Angelina Pinuela, nagamonitor man, Inting Viboso, salamat gid, nagamonitor subong sa Silin Homes. Bia Jonathan, Bilin Salao, good evening, Sumbray, greet ko lang upod ko buwas sa Lupon, Hensboy, Sistina, Anthony Bilmes, salamat gid. Bert Hirapusco, Caraballo, may gabi Action Bry, monitor kami driya, Hutoda, Handumanan, Bacolod. Bia Jonathan, Arabo, Kabalo, Mag-Ilonggo. Wow, Ligo. Tami na Makpakan, Serenio. Good evening, Action Bry, lihog lang ko tamyaw sa mga driver sang van dira sa Transcom. Salamat gid. Bao, ga-monitor sila. Heaven, Alex Montesa, Sir Bry, patamyaw ko na lang ang mga katribo aksyon, size 8-4, sa Barangay Granada, Alangilan, sa pamilya Ramirez, Tijado, Orcahada, Ariola, kag sa pamilya Duran, sang Doña Juliana, sa pamilya Selo, sang Barangay Nabulaw, Sipalay City, madamo gid nga yuhom sa likod sang face mask kag face shield sa imo, Sir Bry. Way tamahimo. Maria Fe Maravilla, nagamonitor man sa Palawan. Ann Bella, nagamonitor man, God bless. Jo Marie Pormentira, good evening, Sir Brian, monitor lang. Jenny Perez sa Binalbagan, salamat gid. Tong Buran Tuario, kung sakon lang ang tawag nga climate change, balos na sa aton sang kalikasan, sobra na nga utod, no? Si Corey Vidaha, good evening, Sumbray, watching from Kuwait. And Jen Oisiser Araman, or Jenny Oisiser, salamat gid, God bless. Nene Albasin Kalaluan, nagamonitor man, nagbalik na siya ko na, I'm back, God bless. Si Alma Lianita, nagahilibio ni siya man, parte guro sa walita ta. Ima Yanson, good evening, Sumbray, monitor lang kami di sa Masville, Cubaya. La Carlota, tamyaw lang si J. kag John Sulatra. Ana Mandrigos Rob, sige, tuduhin nyo pa utod ang mga puno sa kabukiran, pangguba sang bukid, kag pangkutkot nyo bulawan, mining, pati dolomite, gani man. That's why subong ang balos or balik sa mga tao man gihapon, save the planet, save the earth, and plants more trees. Salamat gid dire. Helen Montanio Araged, Virgie Olpinda, good evening, Sumbray, monitor always from Silin Homes. Sa gihapon nagsumbray, halong kagid always, and God bless. Salamat kamumana. Sa si Dennis Richard Tiboroma, sa roadwide dining gid nagkalabalda ang mga dalagko nga kahoy, sir, damo nga kahoy ang gin pang gapas ay tuod, gani man to, damo gid man to eh. Ivanisa Esperta Giliang, good evening, Sumbray, monitor lang ko diri man silingan, God bless. Kag mention da Churanyo, ano ni kuno? Valencia Kenneth, nagamonitor man, panghagad panyapon. Si Ana Mandrigos Rob, kot pa more, dolomite sa bukid, para dugang guba sa aton kabukiran, kag kita man mismo gihapon malunod sa landslide. Tikita nyo ang resulta sang damage did sa bukid ta. Laurizo Quirogo Marites, good evening, sir. Romy Agsam, aragid. Edilaos, salamat gid. Randy Arsiaga Santisas, nagamonitor man from Manila. Roslyn Ramos, may gabi lang da, family Dalambotique sa Barangay Mantaangan. Cheryl Che Kampa, watching you, sir, from Kuwait. Ano balita sa Fortuner? Karon na.
Okay. Kung gapuson ka namon ni President, mawawaw ka lang alang-alang. Uy, sino ning ilang kontra ni man? Lily King, Action Bray, Mr. Toto Elmer is absolutely correct. Na Franco Villanueva Osorio, salamat gid. Dali gid lang do ubo ko ha. Sige, dali lang gid maubo ko anay ha. Balikan ta kamo dugay-dugay, standby lang ko da kay ang next naton nga balita. Monico Puentevilla. Kag ang love triangle nga ginpatay nga kagawa dito las 8:05. Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 8:09. Gina-endorso ginaton sa inyo mga kaaksyon ang DT
Pulang Family Laparan nga nagamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Salamat gid at tani magamutan man kami sa SAP. Sige, check na ito ni karon, ano? 0229, good evening, Bri. Tamyaw ko lang Tatay Jesus Piamonte sa San Jose da. Mina si Palay halin kay Gretel Piamonte Sampurok masinadyahon pahanukoy bye-bye. Salamat git. Halin kay 0241, good evening Son Brian. Greet ko akon bayaw nga kag-utod nga gapamati gid permi sa imo si nanay o si Evelyn Medina sang Sumag Bacolod. Halin kay 4479, good evening Son Brian. Nakakwa ko nagali ang premyo ko sa SAP. Rowan Del Mundo Neglia. Thanks gid sa tanan nga puwersa sa Action Radio. Alright, last 8:11. Action Firing Line. Sige, aksyonan mapabulig ko na si mo diya. Kay manawag kita na isang SAP, no? Amo ni no? Okay, sige. Action Nelms, imo intro dira. Sige. Preparar dira mga cellphone nyo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Arin ako uton tagi ni live ha. Piyo-piyo tagi di ako kay basib lang mapasibangda naman tadi karon. Okay, ara na. Aksyonan. Sige, hulaton tari sinuayhan ang mangin mapalaron subong nga makabaton sang 200 pesos do kaltasan pa 500 pesos. Action Firing Line. Daw nakasala kita. Okay, sige. Abi, try na ton nga tawgan. Dali lang ni mga ka-aksyon na hulat-tulat ka muna sa balita na Action Dale Salazar. Parte ka anay mayor kung kag congressman Monico Puentevilla, no? Dili kita na yung manghatag tanay 500 subong nga gabi sa aton sini nga magkuturan mga kaksyon, no? Paki-check sang inyo sini nga mga cellphones dira ha basi naka silent mode kamuda. Kanugon. May gabi lang sa kay Sir Sunny Boy Magsipok ha. Kag sa Magsipok family dira sa La Carlota naga-monitor gid Barangay Balabag La Carlota, na? Okay, sige. Duay ga sa bataw. Basi ga paligo ini. Nagakatulog na. Ay, sus kanugon, isa pa. Tagahandumanan da. Paliyog ta tukri sang cellphone nyo da. Hindi ni siya guro mahilig magkuti ka cellphone niya na? Duway na ginagre. Tinak-an guro. Ara na. Baka no? Wala gido. 500 pesos ni. Tagahandumanan. Bantay-bantay ka mo dabi. Bokanugo, no? The number you have dialed. Last one, action an. Last one, action Nelms. Kanugon sini, no? Babae ni siya actually. Bata pa. Kanugon. Okay. Kanugo, naka-silent, gina-feeling ko lang. Hindi man siya pwede kalagaw kay bawal masamo sa gilibot. Buwa ay gido. Sus kanugo, no? The number you have sus dialed. kasabad, sing isabat ni mga number yung dial nga, no. Aksyonan, isa pa, aksyonan. Liwaton ta magabot ta liwat kay tatlo na to katawag ni Action Nelm. So nung napaslawan gid to siya ari liwat bilo goon ari biyo testingan tani abi. Kanugon inday kwan why mo gid matukri anang cellphone mo da no. Sige. Action Firing Line. Okay, dali gid lang matawag kita liwat pasensya gid part ni sa program nato ni no. Pahalipay ni sa mga utod nato no.
Halin sa kay 1418, good evening, Sumbright, tamiyaw ko lang family Calsarin, kag Likigan, kag Generales family. Salamat gi sa pag-monitor. Sige. Si Bornok Makalipsay, Paat, La Carlota, always diri sa Action Radio, gid. Okay, lain na nga number, ha? Kanugon. Baw. Tagagwa sang Bacolod ni. Bukanugon ho. Oy, ara. May gabi. May gabi, sir. Sir, sa Action Radio ni sir. Oo. Oh, ha? Oo, Sino ko gani, sir? Danilo Halico. Ikaw ya si Danilo Halico. Pilang edad mo, sir? 64. 64. Oo. Okay. Kagi ka, sir, pulis? Kagi ka pulis? Ha? Kagi ka pulis, Wayman? Ano, sir? Siling ko, anong profession mo sa una? Hello, sir? Oo. Mabatian mo ko? Oo. Siling ko, anong profession mo sa una, sir? Enforcement ko dyan sa market, sa Talisay. Tingala, kung maghambal daw, pulis to daw. Sino ne? No mo na bla. Kapag napamati ko diyo, kay nalipat yung nalan ng napamati ko diyo sa Bonsatsu na diyo. Napamati ka, Gidbauti. Congratulations, sir. Nang kwanin mo, 24 hours niya ako, send off ang open ni. Wow, pag-off again. Daling kay nalipat ko bala sa nalan niya, kasi pag action na diyo na pamati ko. Okay. Kilala ko ni Prince Kalanga. Okay na ko na, basta Action Radio lang. Oo. Action na diyo, primo ko dan Prince Kalanga. Kilala mo. Kilala yagid ka. Kapag mo sa si primo mo dan. Okay. At ko din sa Minlo. Oho. I think nagligad lang ang simana, sir. Hindi yan sa Binuteg. May nag-survey dire. Sir, hindi na lang taniya magsa-survey na. Bayin na lang na sila kay way makamiga amargin sa survey. Hindi, nag-survey din siya. Ang natag nila. Sir, hindi na lang tada. Sir, bayin na lang na sila. Sir, basta Action Radio kada. Oo. Congratulations. Congratulations. Nagdaog ka sang 500 pesos subong nga gabi. Oo. Anong himuon mo sa 500? Baka dali sana ako niya, mga pinanglanon sa balay. Wow. Baka na bugas sa... Buka nami. Oo. Sige. 5 kilo, bugas, 200. Tag 40. Kani ba, no? Bakal ko na paron 10 kilo, 400. Baw, mayo gid, no? Sir, kilala, sinong anchorman sinong gapungko? Subong sinong gaistorya sa imo subong? Mo ganin nalipat ko kay nagaigda ko tanaw ko subong sa TV probinsyano nalipat ko si sana Ati manogid na lang ko para mabakilala mo ko si Action Brian Morden ko None. Imagine mo na. Sige. Pero bisin mangkutan mo si Primo Prince Kalanga. Sige. Ang amon siya na missing ko wala mo. Kaya mag-greto siya si Danilo Halico, taga Minlo Village, taga Talisay. Sige. Salamat, Ged. Salamat, Ged, sa pagpamati. Thank you. Abala lang si Prince Kalanga. Okay. Salamat ko da. Sige. Salamat. May gabi, sir. Thank you, Ged. Sige. Sige. Ata subong nga pamati pa ko diyo. Okay. Pag tawag ko ginaga, ikaw, Ged, gani mo. Balaan ko, Ged. Sige, thank you, Ged. Sige. Action Firing Line. Salamat, Gid. May harap pa na gani. Sige. Congratulations! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Action Radio. Action Firing Line. Todo explicar bla si sir mo, no? Grabing explanation ni sir. Pating survey to do, ma-disgrasya pa. Pasurbihalan na sila, sir. Amon, why ni survey, amon niya. Ano to ga, the spokesman sa market. Kanamit, kay sir, kay ka-vocal, yung action on na. Oo. Amon to galing na keyboard ko pag sabat yan. So,
Daw mo na blaw. Lingko daw pulis si Sir Gur kaagi guru pulis na. Kiti inablang may command bla, no? Ang tingog bla do ka isog type bla. Congratulations good sir ha. Sir Haliko sir, ti baka ito kuno bugas so. Baw. Ko napaktan mo lang ang ngalan ko sir. May additional katani nga 100 pesos regular load galing ko ayo napaktan. Action firing line. Di ba kada kung ako gahandol na may kung may paktan ka pangkot mo niyo, may add-on na nga 50 ti kagina ko na pakta niya do gapaminsar ko gani aksyonan nga ang 500 pesos aksyonan nga ginhatag ni manager sa akon nga loan na bla. I-donate ko na lang siya tani galing ko isa ka pakot di malas. 500 pesos nga load tani. Action firing line. Sige, last 8:21 Action Radio Philippine Standard Time. This time tawgon ta sa Action Dale Salazar. Balita gikan sa syudad sa Bacolod, kika interesting ba niyo? After sang pila ka bulan, after sang nagliligad nga mga eleksyon, subong pala nakabalik-balik gid pa interview si Anay Mayor Congressman Monico Puentevilla, no? Sa syudad sa Bacolod, kay gin-acquit siya sa kaso niya nga Information Technology Package mga kaksyon. Action firing line. Actually, ini nga kaso, gin-file pa ni gani last 2003 mo, 2004. Ang nag-file sang kaso sini ang napatay na nga city legal officer before, the late nga amo ya si Attorney Alan Zamora, mga kaksyon. Action firing line. Ang ini nga kaso 26 million pesos ini siya, no? 26 million pesos ini siya nga IT packages mga kaksyon. Sa diin nga purchase ini sa idalom sang pagpangalagad ni Puentevilla bilang kongresista diri sa syudad sa Bacolod, kag ginpaagi ini mga kaksyon sa Department of Education. Department of Education Region 6 mga kaksyon. Actually, ang ginfailan man diri sang kaso with Puentevilla amo si Education Regional Director Victoriano Tirol. Tining si Tirol iya napatay na ni, no? Sang last 2014, no? Ang isa pagidiri nga ginfailan sang kaso upod sa ila nga duwa amo si Jesse Garcia, daw supplier iniya sining IT mga kaksyon. 2002. In fact, ang public bidding ginhitabo sa tong 2002 hasta sa 2006 mga kaksyon, no? Kag ang pagbakal sini gingamit ini ang IT packages nga ini sa Priority Development Assistance Fund sang Puentevilla nga liderato. So, amo na subong ginfailan sang kaso sa sulod sang 13, tubtob 14 ka tuig mga kaksyon, subong palang na husgahan hiniyo. Alright, we have on the line si Action Dale Salazar na i-check naton abi kung ano gid ang interview kag ang press con kay na. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Brian, nagakalipay sa karon ang kampo ni former Bacolod Mayor Congressman Monico Puentevilla matapos daw nga gin-acquit na ini or not guilty sa kaso nga graft nga gin-file batok sa Action Brian sang year 2007. So ang virtual promulgation gin-conduct kahapon nga adlaw November 16 Action Brian kag dito no sa 34 ka pahina nga desisyon sang anti-graft court o kuning Sandigan Bayan 2nd Division. Napaslawan Action Brian ang prosecution nga pamatud-an nga guilty no ining mga ginaakusar nga Sanday Puentevilla, ang co-accused nga si Jesse Garcia, hamon siya ang tag-iya sang nag-supply Action Brian sang 26 million nga computer package para sa mga public schools diri sa may syudad sang Bacolod Action Brian. So ang mando ini siya ang ginpermahan no or ginpermado ni Associate Justice Oscar Herrera Jr. kag ginkonkur o kon ginkasugtan man with agreement kon baga si Associate Justice Michael Frederick Musngi kag si Bayani Jacinto Action Brian kag certify ni Presiding Justice Amparo Kabutahe Tanga. So amo ni siya Action Brian ang pinaka-recent nga development sang sininga kaso matapos ang 13 katuig Action Brian masobra man si sa dekada
ang ini no nga kaso nga nag-ugat nga allegedly ang mga complainant direti nag-aligara nga ginpatigayon ni Action Bray ang wala sang public bidding nga ginkandak kag mayra sang conspiracy no sa tunga ni Pantevella no kag the late or deceased no Education Regional Director Victoriano Tirol. Action Dale, ang pag-akusar diri nga wala sang public bidding, but according to Pantevella may bidding gibang natabo, ano? Yes, Action Bray, amo nang iyang explain sa aton in layman's term nga muna nag-desisyon ng Sandigan Bayan nga wala siya sang kahilabtanan Action Bray since no siya naghatag lang siya sang pondo kag ang DepEd amo na siya ang nagkandak sang bidding para sa sini nga proyekto Action Brian. So matutay ang kwarta ginakuha siya sining PIDAS that time congressman ni Action Bray sang year 2002 until 2007 Action Brian. Actually, ginpa-explain naton kay former Mayor Pantevella in layman's term kung ano gid ang ground kung nga Action Bray na-dismiss ang ining kaso kagin acquit siya or not guilty. So, amo to mention niya no nga nag-provide lang siya sang funds kag ang DepEd amo na ang nag-conduct sang public bidding Action Brian. Pamatan naton si former Bacolod Mayor kag Congressman Monico Pantevella. Well, it's because nga nakita nila nga naghatag man lang kuya sang akong pundo sa Kongreso, why kuya labot sa mga bidding sa mga computer. Kag actually, siling sang DepEd, sila nag-bidding sila nagbakal, why kuya labot. So, nakita sang sandigan na ang conspiracy day is not, there is no conspiracy whatsoever. Ang conspiracy day... Siyempre, portion lamang sang tingog ni former Mayor Pantevella, bangod sinitis no siya after 13 years, nang ibabaw sa gihapon ng Siyempre, ang justice, ang justisya sa no siya nagatrabaho, ang justice system sang pungsod Pilipinas, although nga ti lawig-lawig man, ang pagpakig-away niya sa sininga kaso. Doon nga nagpasalamat siya sa mga suporta no, nga nag-upod siya Action Bray tugtog nga ma-acquit no siya sa sininga graph case nga 26 million nga allegedly mayroon sang anomalya sa pagbakal sang computer package Action Bray. Kaya ang ginalantaw din ni Pantevella from the very beginning tani nga kaso kita mangya nga gubon ang iya sininga ngalan, ang iya integridad, ang iya sininga pamilya sang mga kontra man Action Bray sa patag sang politika. So sa karon si Pantevella maga-consult pa siya sa sininga abogado kung bala magpasaka man siya sang counter charges Action Brian. Galing sinaman file niya da kay napatay naman tong nag-akusar sa iya? Kaya Action Brian naging pang-mention siyang mga ngalan like sa idalom sang legal team no ni karon nga administration ni Mayor Bing Lonaldia, maging panglawag siya ng mga ngalan Action Bray nga ti amo ginakaro ang nagduso or nagpursue sang sini nga kaso. Balikan naton si former Mayor Monico Pantevella. 13 years ago, pasakaan nila ko kaso para lang gubo nila ngalan ko, gubo nila pamilya ngalan ko, pamilya integrity ko kay para makadaog lang sila sa akon sa eleksyon. So well, God is good. Praise the Lord na-dismiss ang kaso, acquitted ako sa upod sa tanan nga nag-upod sa akon itong ginpato-patuan nila. So I'm sorry, I hope they are not too disappointed nga justice after 13 years has prevailed in this country and nagwaam gid man ang kamatuoran. The truth and nothing but the truth. So I thank the Lord and para sa akon, forgive them for they know not what they do. Ano mo na kay handom kag dumot nila perdiyon ko seleksyon to mo isa lang kapagit ano mo kay justice in this country still lives. Oo, may buhi pa ang justisya sa Pilipinas. So I'm very thankful for all those who supported me all these years, 13 years kagabati pa sa akon. May mga counter charges ka mga i-file? Why pa ka paminsar ko kaya ang nag-akusar sa akon, ginakusar man to perjury sa ombudsman sa una,
Kuan man to, ginpa na to sang Ginoo, din nagkagtunto sa nasong nga kabuhi. Oo. Pero kapaminsan ko kay gintingwaan gini ni Bayatan, ni Pichiri, gintingwaan gini nila ko nga makonvict ako para nga abilaway na sa dahil kontra sa Bacolod, tao kayo na sila, sila pangabuhi. So, ang diferensya kay way nagpati silang sandigan, daw kabahol man. So, tanawon ko anay, kung mapahal ko kay personal, pwerte man kada bidjeng yung inhimo la sa akon, basi pa lang. Siyempre, napatihan si former Bacolod Mayor, the Congressman Monica Pentevella. So, kaya ang mga legal counsel, Todso na ni Attorney Alan Zamora, si Attorney Vicente Pichire, amo na sila ni Attorney Bayatan, kagang iban pa nga legal team ni Kuana, ni Mayor Bing Linardia Action Daily, na? Correct, Action Bright. Tama tambalya, ma-consult siya na siya siniman nga legal team, no, or mga abogado. Kaya no, mangin sunod nilang tikang Action Bright. Actually, wala kayo nasang press con nga ginkandak si Pentevella. Okay, tawag lang to, no? Tawag? Tawag lang pakigangot lang kita si Action Brian since nagwa ining 34-page nga decision sang Sandigan na Bayan 2nd Division. Sa karon Action Bright, ang ginatutukan diri sang anay alkalde, ini lang ang 2021 nga Tokyo Olympics sa Japan. Sa dinti, siya ini ang magapanguna, no, kaya tutukan nga makakuha sang gold medal ang weightlifter ng Pride ng Pilipinas nga si Heidelin Diaz. Amo na sa karon nga sining ginatutukan kag ining election man sa Philippine Olympic Committee Action, Brian. Daw mapapili to siya? Yes, no, say by November 28 daw mo na siya ang PETSA, no, sang election Action, Brian. At daw ka kumbaga mga extracurricular activities ini sang anay alkalde since involved man siya, no, sa into sports Action, Brian. Okay, ang Southeast Asian Game before 2005, siya man na nagdala di sa kwan mo sa Negros Occidental kag Bacolod. Correct, Action, Brian. Oo, may mga case man to sila gani man sa sa amo maning hinampang to Action Dale mo. Yes, Action, Brian. Mo to ang natabo, no, doka ginto ako ron si Mayor Monico nakamuno man siya nga wala na siya kuno kaso gani man sa ombudsman kag wala naman kaso sa Sandigan Bayan. Amo ni ang statement di Action, Brian sa aton sining interview. So amo ini ang panibago depende Action, Brian kun bala ang piyak nga kampo kun may mga remedy pa sila mo pa karon ang pamangkot kun ano ni ang next nga matabo or totally acquitted na gid, no, si former congressman kag Bacolod Mayor Monico Pentevella kag ang mga ginpang-angot man, no, sa sini nga kaso Action, Brian. Way ka kapamangkot siya kanong plano niya sa 2022 Action Dale? Wala, Action, Brian, kay ang balya whether nga ra siya sa politika or wala, hindi ako no pagpabayaan ang syudad, ang mga tawo nga nagakinahanglan sang bulig. Kaya mo na karon ginpang mention niya kung ano ang yasin ginatutukan, ginasakuan, kaya mo ni ang election sa POC kadang 2021 nga Tokyo Olympics. Sige. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Government Federal Action Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Sige, bakon may ideya lang ko nga na-mention niya yung mga ngalan na Attorney Joselito Bayatan kag Attorney Pichirity kuantas lasang reaction buwasanta. Oo, kay sigurado ko ginatun-an naman ni nila kung pwede pa sila maka-motion diri, no? Sandigan Bayan, may Supreme Court pa no? May Korte Suprema pa. Ang pinaka-last recourse dito na atilang taon you know what, people na Bacolod sa bagos nga Pilipinas na mo yung pinaka-garot nga politika kag panghimanwa kung isipon tagid kung kaysa, no? Ready ang pinasakaay kaso sa duha ka partido iya nga banalos-balos iya jutay gisi iya failan kaso. Action Firing Line. Ari ding puwertik sadya gamay lang nga diferensya o failan kaso o binalbalanay sa ire mga kaksyon. Binalbalanay habuyanay sa mga malain nga mga tinaga, in short ubahay bayo diya. Pero ang pinakamaayo man is Bacolod Action Elms kay bisan ano pa nga inaway sa politika duway dia tumbahan na Action Elms na? Action Firing Line. Kuanan diya,
basto sanay lang eh. Pero wala ditong bahanay iya. Sa iban nga mga lugar, Action El Rey, sumala ka lang sa enkwentro mos politika, pagkaaga, basi puluton ka na lang may naginhawa. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Las 8:35, pagbalik naton karon dugay-dugay, ano gid bala ang love triangle nga ini? Sa pagpatay kay Barangay Kagawad, kag ang ginatudlo nga prime suspect diri, amo si Ilinel Marquez. Involved diri ang Philippine Army kag isa ka Kafgo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This portion. Maayong gabi lang kay Sir Alex Montesa, Sir Bry. Sipunon pa ko sang una ang pangkalbo sang aton mga kakahuyan sa dawukid nga bahin sang Negros amat-amat nga nagalala. Ang balik sa aton mas dubli pa sa gina expectar naton. Deforestation, engulfed, our lives by wickedness towards our own destruction. Sir Bright, 20 pesos ang sako sang uling sa pula kanlaon. Amo na ang epekto sang climate change sa Action Bright. Usto na. Grabe gitod mo. Halin kay Jerry Hilogo, shout out lang ko kay Diego gainom sa crossing Tugis. Bilyo Ryan Araman. Lilia Taton, good evening na Liliani watching live everyday. Action Bry, Action Radio, stay safe lang, God bless. Meng Villanueva, good evening Sir Bry, watching from Hong Kong. Christine Siloso, good evening Action Bry, watching from Pontevedra. Jocelyn Kalamaan Araman. Junel Manaay, good evening Action Brian, great ko lang akon sista, happy with Richel Aguarense. Salamat. Blah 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 blah. Ano to iya? Tong Buran Tuario. Good evening Action Brian, monitor lang sila kuno sa Billy Arte Condominium. Great lang Kapitan Edgar Tuario sa Barangay Dalagsan, La Castiliana. Ya kuno asawa nga si Rhea, kag apat nila ka kids nga si RR, Aming Princess kag Zia. Pamati man si Tatay Tinoy Tuario kag si Nanay Rosie, Choy Polion Baltazar, kag Chay Potot niya Pontak Sumbraya, Sudan Baka Rita, patutin pigado gid kanamit sang pagkaon mo. Roslyn Ramos, may gabi lang da gali sa gwapa kung nanay Azucena Dilambotiki from Roslyn Ramos, Malati, Manila. Shirley Mandati, good evening Sumbray. Padayon gid kami nagamonitor sa matahom mga programa kada gabi. God bless, watching live Manila. Thank you, Git. Reynaldo Poderoso, good evening, Sumbray. Greet lang, family Poderoso sa Hacienda Newton, Barangay Talok. Sign on, sign off kami. Tani Malawgan man kami. Wilma Cabarles Araman, Glesa Isto, Tani Matawgan. Hara mga names to na tipo na, no? Veronica Santillan Manukan, halasin o nga tagahan dumanan, Bray. Wala na to siya nakasabat, abe. Gamonitor ko di Action Bray. Christine Siloso, Tani Matawgan, Mangko Action Bray. Sige, salamat sa number. Rafael Caceres, Action Bray. Kabay ako na lang magabutan mo, monitor lang ko di sa tangom. Oo, actually, kung gusto ginamon, taran ka makadaw, galing kayo sa kadamuon, kita nyo niyo. Ang kwansubo ang ginauyatan ko, puwerte sa pagkadamo, gid mo? So, bunot-bunot aton diri. Kung sino mapalad, ti amo na, ha? Sige. Elizabeth Malaka Gamala, nagamonitor man, diri sa Barangay Alihis, stay safe lang, God bless. Si Lain Gili ito, sa Alihis, si Merly Gonzaga ato, no? Gilbert Luce, good evening, Sumbray, monitor lang kami ni Bago City Family Luce, and Sale, salamat, gid Action Bray. Jocelyn Libuon Dispuho, Marisa Ganal, maing gabi Action Bray, tani magabutan man ang ako number pang bakal bugas, God bless. Rhea Amit Moya LPT, good evening Action Bryan, gamonitor kami din sa Kinabong 2 Elementary School, upod ko si Sir Ranel Palabrica, Sir Julius Taburnal kag Sir Alan Hinovea. Salamat gid baw.
Chris Vilma Treyes, good evening, Sombray, watching Storms 3, Barangay Estefania, Montoya, Sumido, Treyes, Azero family. Salamat. Jo Salanga, haha, si Dan Halico, salesman sa Coke before. Ay, si tita, si nanay Jo Salanga, asawa ni Tito Fred. Ay, gali ka bata. Tingala ko do kilala higit si Tito Fred ba? Tatay Fred. Bingski Dagumboy, good evening, Brian, watching live from Villamonte. Shout out family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castillana. Stay safe and God bless you always. Si Tita Jo Salanga naga-monitor gid. Lilibeth Gutera, salamat gid, naga-monitor subong. Tiway na da video kid. Esmeralda Dolido naga-monitor man. Rachel Aguarance, happy birthday ko no kay Junel Manaay. Elnora Castellano, naga-monitor gid sa aton, watching live sa Sontal Villas. Patamyaw lang ko palihog sa Castellano and Estilo family. Salamat gid idol halong, God bless. Salamat. Merlito Sabilio, good evening Sir Action Brian, more than Action Radio listener. Salamat. Joanne Villanueva, naga-monitor gid. Okay, Joanne Villanueva, Merlito Sabilio, liwat. Tongboran Tuario. Okay, nabasa ko na kayo na. Connie Leonoras, good evening, Action Bry, sa Mansilingan, Dalan, Felisa, wala man to ginaobra. Bayan naman sang kontraktor. Ay, gali. Ay, sus ko. Alex Montesa again. Rose Winner, good evening, watching live from Germany. Jose Mongcal Torilla, Alma Lopez, gahulat ko sir sa news nga love triangle. Sige, ginapabitin ko anay sa inyo. Dugay ha. Good evening, watching live. Rose Guevara, Raydan Velasco, good evening Idol Brian, keep safe lang everyone, monitor from Kawayanan 1. Miles Martir, naga-monitor man. Bambi Serrano, Defensor, may gabilak sombray, monitor lang kami always, Isom 3, Barangay Estefania, Defensor, family. God bless. Si Tom Hardy Araman, watching here from Camilot Subdivision, Barangay Estefania. Good evening. Araman si Kenneth Vallejo. Good evening, Bright. Tamyaw ko, Analina Jaime sang San Enrique. Sige. Alright. Sige, mapahuay-huay na yung puwak ko. Dala ka mo kay pagbalik naton Love Triangle ng istoryahan. Talas 8:42.
radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso ginaton sa inyo ang nga iplastar ko sa inyo oras tag gamay na gid lang, no? Ang pagluthang patay sa kay Barangay Kagawad numero 1 sang Barangay Lopisay na syudad sang Sagay nga si Mario Agabon alias Negro. Ang nagpatay diri ginatudlo amo ning army nga si Rico Fertes sa idalong sang 62nd Infantry Battalion o podyo diring kafgo nga si Rex Mochuelas. Kagang natudlo diring principal suspect amo si Elinel Marquez mga kaksyon. May isa pa na diring si Makimot. Si Makimot ginhilway sang kapulisan kay wala siya sang dako gid nga participation kag siya ini ang ugat kon nga nagkaladakpan ining 3 pagid. Action firing line. Suno dire kay Police Major Albert C, ang hepe sang Sagay PNP. Ang una nga mga motibo like drug lord, pagpanghimulos, kag may kontra siya nga police, ining si Agabon ang biktima. Daw layo na sa ila sining nga investigation. Nakatutok sila sa love triangle. Action firing line. Nga nag love triangle. Suno dire kay sa ila nga pagpangusisa. Nga sa nagliligad nga mga tinuig, ang asawa sang napatay nadakpan ang iya asawa nadakpan iya nga naga-communicate sining ginatudlo nga principal suspect nga si Marquez mga kaksyon. Action firing line. Suno pa kay Sidri daw may ara na nisla sang lainay nga buot kay nadakpan gani nga naga-communicate ang asawa ya kay Marquez diba si may ara sang ginatawag bala Sir Ilray nga MU, mutual understanding. Action firing line. Love triangle. Kung isipon gid sang pulis, why na sang iban pa nga dahilan magluwas sini. That's why nga ginhambal to ni si gani nga daw na nilabot ang drug lord ini siya, although nga ginpalayag yun una nga high value individual ining napatay dira sa Sagay. Ang revelation ni Rex diri nga kuno nagapang himulos ini siya sa mga babaye kag may kontra nga pulis daw na nalabot. Love triangle gidri ang ginatutukan kag ugat sinitanan. Action firing line. Si Marquez gali may text sila gali sa asawa ni Agabon. Before may nagkalahanabo na sila nga daw hindi na maayad hasta naglambot sa punto nga ginpatay gid ini, no? Gina-check pa karon sa kapulisan mga kaksyon ni Albert C mga kaksyon kun ginbayran bala, ginhire bala ining army nga ini kag kafgo o kon tungod na gid lamang sa ila sini nga pagkaabiguhay. Kay ining 60 seconds sa una before ini ginbutang dira sa Quintin Remo Moises Padilla didto ni gili sa norte nga bahin sang Negros Occidental. Action firing line. Amo na nga daw sunado ni Fuertes ining army sa ang nasambit iya nga lugar mga kaaksyon. Ari pa bati ko sa inyo ang tingog ni si Angot sinyo. Atong kaso galing kay ang isa ni medyo wala makitaan sang nabugat nga partisipasyon sa mga krimen. Sino di sir ang isa sa ila sir? Ang itong una natin nga pinkustody muning si Marshall Kinamot. Kinamot oo. So, pati sir si Marquez, sir, no? Marquez, Fuertes, kag si
atong CAFGO ara na gitanan sa inyo sir no custody sir no? Oo, ara nung kita ato. Ay, okay. Sir, ang sino ginang prime suspect na ginatudlo diri sir? Ang nagkuha sa investigasyon nato no si ang principal sa inducement nato ng Municipal Marquez no si Eliden Boy Marquez. Ano sir ang pinakamotibo yung gikuno ni sir? Nang ang nagkuha sa aton man investigasyon nga may libutan nila sa aton nga biktima. Oho. Sir, kay nabala naka-slight pamangkot kami kay Sir Palge namuno yung sir regarding sa love triangle, sir. May amo ni sir nga investigation? Nang amo nang naman katuunan, no? Kay ining suspensado naton na si Boy Marquez nag-communicate pa sa text kasi na ibaluan sang bana ng kagawad way back 2015 pa rin nagsugod ka isa rin sa mga insuguran sang ilaman nga daw si pag-intindihan May babae so sir nga ginaagawan. Ano sir man? Ano nga sitwasyon? Hindi naman no, ang asawa ni kagawad ang asawa ni kagawad Mario ang biktima naton na ibaluan niya nino nga nag-text daw sa iyang sa kay Mario sa kay Boy Marquez. Ay, okay. So, aking busy agabon sa kay Marquez pero si Marquez pa ang nag-una patay sa iya. Tamo sina. May mga may mga insidente prior sa sining krimen. May mga insidente na ginagmay inaway pala sa tupad balay. Naglundan na. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Okay na to Nauti ka mo da. Hala, text pa ka mo da sa may banada. Aksyon Firing Line. Kag text man ka mo da sa may mga asawa na. No? Basta gani may ara na kamo sang ginatawag naton tawag sa gani man responsibilidad hindi na ko kabalo maghambalo. Action Firing Line. Responsibility. Pati ako sulati ko na abi action pati ako doon din ako kabalo maghambal isang obra tani. O commercial na ko responsibilidad. Puro gali ay. Kikasabon. May nag-play ko, di may nagasabad-sabad man di ka-text ako. Di mga lain-lain nag-text din sa ako. Salamat ginaksyon Nels, no? May lagay kadasig sang diksyonaryo ko, stubang ko. Responsibilidad na kamos kabuhi niyo may bana na kamo may asawa pa sagi pa kamo ka-text sa iba. Action Firing Line. Kaya mo na ang resulta. Pero di pwede malanguro basta gani imagine mo, asawa mo na imo, ha? Ginsumpaan nyo na da, tapos daw tangagon pa sang iban. Action Firing Line. Di mangin matay man bana mangin matay man ang asawa ko ng bana niya, tangagon sang iban ang iya sini nga bana. Sige, dira lang taas ta, kaya ambal ni Sigani, siya makabig na nga case close na ang ini nga kaso, mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Maayong gabi liwat, nag-monitor si Lynn Rose Benedicto. Good evening. Sumbrayan, nagapamatigig kami sa Singkang Airport Benedicto family. Hambal ni Rose Guevara, may something. Yolanda Galiegar, good evening Sumbray, keep safe everyone. Gapamati kami diri Villamonte. Lucita Paulan, good PM ak Sumbray, monitor lang diri sa Teresa Rizal, Manila. God bless kag stay safe always. Ligaya Osorio, good evening Sumbray, monitor lang kami diya. God bless asola. Ophelia Galero, RC Ambalya, wait kami sang next mga news about love triangle Sumbray. Ka very interested gid. Kenneth Vallejo Araman, si Analina Jaime kuno sa San Enrique. Merly Dolido Magallanes, Tom Hardley. Nabasa ko na kayo na. Sige. Away pa. Dinto. From Camilot Subdivision, Barangay Estefania. Salamat gid sa pag-monitor. Alma Lopez, kilala ko na sila Sera. Ti salamat gid. Yan ka pulis, iya nga balita ha, hindi akin. Okay.
Sige, amo lang na sila, sir. Nagdugang. Agapasin banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon 9:01. This time check is brought to you. Gina-endorso naton sa inyo mga kaaksyon na ang may
So far, way pagidsera, no? Abal ni Yolanda Alcayaga Galiagar. Thanks gadak sumbray sa pagtamiyaw. Ophelia Galero Arce. Ano bi kay damo single na mitan. Gid sila yasang asawa nga may banana klain. Si Juanites ganiyo nagambal isaw nga. Hindi ko na lang pagambalo niya. Kay basi ka mahanutan pa na sa karon sang iyang tupad. Wala kita sang igo pa nga oras upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hiravia. Ini naman sa Action Brian Mordenaga pasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night, God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.